Wala sang isa nga nakahibalo sa pagbalik sang Ginoo. Apang ang kanami lang sa aton Dios, kinatagaan niya kita panimadon sa iyang madali na nga pagbalik. Ang pagtuon subong semanal na pag-usisa, pag-review, pag-busisi o kon pag-badbad sa atong nga leksyon sa eskwela sabatika. Ini isa ka Ilonggo o kon Hiligaynon nga version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masonson nga host. Kag sa sini nga tiyon, akong ginapasalamatan ini ang aton duha ka mga batanon nga mga manog pangabudlay naton sa bulaton sang Ginoo. Apang mga kauturan, ako nagapasalig nga we will enjoy our discussion this very moment. Ang ako noon napakilala sa inyo, siya isa ka supporting missionary nga nagahimo sang pagbulig sa padali sa pagbalik sang Ginoo. Graduate siya diri sa aton nga School of Theology diri sa CPAC sa iyang kurso Bachelor of Theology. Wala sang iban si Sir Alep Octavio. Sir, mayang adlaw sa imo. Sir, mayang adlaw sa tanan kag we praise God nga gintagaan na naman kita sa opportunity nga makatuon sa aton lesson. Amen. That's correct. Another chance, another opportunity. Ang ikadwa na ko nga pakilala sa inyo, siya ang aton nga tatay din sa aton nga Education That Saves Village o kon sa cottage nga sa din kadamo sa mga estudyante nga nagapuyo dira mga kauturan babae kag lalaki. Kag siya man ang aton nga system developer diri sa CPAC. Siya ang nagahimo sa aton mga program dira sa computer nga ginagamit sa aton mga services diri sa aton kolehiyo diri sa Murcia, sa Alegria, Murcia, mga kauturan. Wala sang iban si Sir Ilis Gold Sunico. Sir, mayong adlaw sa iyo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Sir Alep. Kag sa tanan nato niya gasubaybay sa sining programa, ato niya tagpalamati kabay ang Dios maging kaupon naton sa buong Pastor, samtang mag-discuss sa atin. Salamat sa inyong kaigitan. Yes, salamat gentlemen sa inyong pagbatong sa inyong panghangkap. Arin na kita sa leksyon Yes, the Last Days para sa Agosto 31, tubtob sa September 7. Sa hindi pa kita magpadayon, aton na naiduko ang aton kagalingon. Itugyan naton ini nga pagtuon dira sa tubangan sang Ginoo. Sa siningation Ginoo nagaduko kami sa amon mga ulo. Simbolo sa amon pagkilala sa imo bilang Dios. Tagiyas ang bilog ng universo, tagiyas ang kaalam. Nagapangabay kami nga imo kami bahinan sina nga kaalam. Agud to maong panamon Ginoo ang leksyon sa sini nga simana. Upod sang amon tumalanaw, upod sang amon mga manog palamati, isa kami sa pagpakamayo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. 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 Yes, Sir Alep. Ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto sa sini nga semana makita sa Mark chapter 13 verse 26 and 27. Niyan makita nila ang anak sang tawo nga nagakari sa mga panganod nga may dakong gahom kag himaya. Kag niyan magapadala siya sang iya manong tunda kag magatipon sang iya mga pinili gikan sa apat ka mga hangin, kutob sa mga ukbong sang duta, tubtob sa ukbong sang langit. Amen. Amo na ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton title sa aton lesson sa sini nga semana, The Last Days, Sir Alep and Sir Ellis. This is a scatological presentation of Mark.
Kalabanan sa ginsulat ni Marcos ang record sa life and teachings of Jesus. Ara dira mga parabola, ara dira mga pagtudlo sa ni Jesus. Pero wala ma-avoid ni Marcos nga nagsulat man siya sa last days. So, suno sa ginhambal ni Jesus. Okay, so it is not only nga leksyon, parabola, down-to-earth lesson, but Mark recorded the words of Jesus regarding palabuton naton. So, amo ni ang aton nga palabuton sa siningas mana. Yes, Sir Ilis, ano pagid ang imo nasapuan nga we will have to study within this week? Nakita na ko diri pastor no basta ating leksyon niya amo gid ang pinaka main nga content pinaka-unod gid sa ating leksyon sa subong semana. Pero may na-answer diri sa sugod pastor ang ining gamay nga istorya sa inang widow nga naghatag sa sang offering sa kay sa dito sa templo. Yeah, and that's correct. Previously Sir Iles ginatawag na sa aton nga author sa aton nga leksyon sandwich story. Okay. Nga may istorya diri gin butang sa tunga ang another story gin tapos ang original na story after gin-insert. So daw mahimo nato ni nga daw sandwich story because ang kalabanan nga tuntunan is about the coming of the last days sa mga may tabo. Pero hindi siya malikaw kay ara na record sa may Marcos 12 ti alang-alang lakturan ni sa atong eleksyon. Yes sir Alep, ano pa gid ang imo nga mahambal matungod sa atong eleksyon sini nga si Oo, pastor no gani nang do na insert siya pero kabalo to sa una nga man chapters kag verses kag kanami kay antes nagsugod si Jesus si Mark nagplastar sa mga kunong palaabuton sa uling adlaw kung magalatabo ginuna gid iya na anay saysay ang pagkamatutom sa bulaton sa Ginoo which amo ni ang point sa lesson sa Sunday. Amen. Nga siyempre sa sini nga time kabalota nga ang mga Hudiyo nga mo nang katawan sa Dios nga time corrupt ang ila system pero data makita nga despite may mga diferensya ginaano gyapon sa Ginoo bala nga magpadayon ta sa pagsuporta sa bulaton. Kumbaga hindi siya kasablagan nga hindi ta magpadayon suporta sa bulaton tungod sa mga diferensya nga makita ta. Amo rin nakita ko di pastor. Faithfulness in the last days. Yes, and that's correct. Kagabi ibindo nga daw sandwich ni siya daw na paaman daw sa side track blang ano ni sa kilid nga istorya. Pero may connection siya sa relation sa because ini ang istorya sang babae nga naghatag sang 2 ka sentimos sa ato nabi nga equivalent subong na ikumparar sa mga damo yang nga paghalatag. Ang sa Monday, ang istorya man diri is about the temple man. Na so daw may sundan na ni guro nga dito na ni guro sila sa temple sa makita ni gini sa sangin nga babae ni naghatag daw nagsunod ini istorya mo. Okay, nagakolekta sang offering para sa pag enhance ang templo and then sa tapos si Jesus nagambal ini nga templo hindi mo dugay maumos. Yes sir. Yes, sa Sunday amo na ang babae. Ano ang leksyon naton diri nga nami gid nga makuha naton? Ang nakuha ko diri pastor sa ako nya personal nga pag is ang Ginoo gali may lain siya nga paglantaw sang aton nga pag-offer. Ang God has a way of evaluation sa aton nga action. Ambal niya sa kay Samuel, ang tao nagatulok sa pangguwa, pero ang Ginoo nagatulok sa tagipusoon, sa aton nga tagipusoon. So diri pastor, ang pag-value gali sa Ginoo sa aton nga act, hindi lang sa amount sang aton nga ginahatag, hindi gali sa amount. Kundi sa aton gali nga the amount of sacrifice. Yes. Sa aton nga devotion sa iya. Diri mo ning nakita ko. Ang kanami sir sa mga punto, and that's really correct. It is the amount of sacrifice. It is not the amount of money, but how much you sacrifice. Kaya ini yung babae, wala na gid siya mo na nangitanan niya. But she wanted to help the work of God. Amo lang ginang katapusan niya. I do not know pagpauli niya kung may sapon pa siya. Whereas ang iba niya, tinipsing lang to ya.
damo man tuod, pero mas damo pagid ang nabilin, tinipsing lang, awas na to sa gantangan. Sa gantangan. Ang babaya, wala na unod ang gantangan. Yatag niya pa. Yatag niya pa. Yeah. Sir, ano? Oo, Pastor, namin tutuod, sir, ang dugangan ko to, sir, ang imogin sila nga ang Ginoo nagkatanaw sa tagipusoon gid sa motibo naton, hindi lang man sa paghatag sang offerings kundi sa tanan nga ginahimo naton, especially sa bulaton sa Ginoo. Kag sa dili nga story, ang Ginoo pakita gid sa balasang iyang pagtan-aw sa mga bagay nga lain gid to ang iya nga pag-estimate sa mga bagay. Kaysa sining istorya tanan naghatag mo. Pero isa lang ang mention sa nadiparahan ni Ginoong Hesus nga siya ning naghatag sang pinakadako. Kag simple dili sa akon nga lesson nga nakuha nga hindi gali mga kauturan, wala gali ang kadamuon, wala gali nagabase sa kung ano ang ginhatag naton, kung ano kadamo ginhatag ta. Kundi ang nagabase gali damo na siya kung gamay ang bilin sa imo. Kung pila gali ang bilin sa imo. The fewer we have left for ourselves, the better. So if you have nothing left after you have given the most. Yes. Base ang Ginoo. Kanami nga punto. How much is left? Or it is not. How much you have. Kaya rin, di Pastor, why na sa bilin mo? Why na sa bilin? Why na sa bilin? That's really a sacrifice. And then, another point nga makita ko din sa ating Sunday election, nga big or small, in the eyes of God, it's all the same. What made the difference, or what will make the difference, is amuto kay na how much is left with you, and then the amount of sacrifice. It is not of the quantity, but it is the quality. Amen. Yeah. Balik ko sa imo, Sir Ile, sa aton nga Monday election, no one stone or another, or not one. Nag-mention si Jesus sa mga disciples. Last week, aton ngitunan nga ang templo is the most beautiful edifice in Jerusalem. Amuna ang pinakatahong gid. Yes. Triumphal entry last week. Nagkadto si Jesus upod sa disciples siya. Nagsulod sa Jerusalem. Ang mga tao humlad sa ilang mga bayo, sa mga dahon para mag-agi si Jesus. And then Jesus entered coming from the highest place sa Jerusalem, going down, ti makita gini mo ang dalong na kag Passover time to. Dayon, ang mga tao, ang mga Hudiyo, every Passover time, kakadto ginahalin sa malayo lugar, makadto lang sa Jerusalem, magatin sa Passover. Layo pa na, in the distance, makita na ilang tower sa templo. Grabe, kakanta na sila, sang hallelujah, hallel, kakanta na sila, seeing the wonders. And then, at least makita nilang the most, ang holy place. Siling ni Jesus, mga bata po, mga disciples, a time will come, wala na sa mabilin diri nga bisa kaysa lang kabato. Yes, sir. Kuna mo na guro, Pastor, no? Kuna pa ang disipulo guro, no? Kulbaan ko gulpe. Yeah, hindi sila kapati. Kulbaan ko gulpe. Nga amo nang ginapabugal ta. And then, sa ako niya nabasan, Pastor, kung ano, dagkot ni galing mga bato, to hindi lang ma-imagine nga, may matabo nga amo nakadalan ko nga mga butang, nga marumpag ang ini nga ilang templo. No? Pero Pastor, ang eschatology ni Pastor, sa inyo na guro na akong nihatag. Ang ako lang yan, Pastor, ako na personal kag daw practical na ako niya application din, no? Nga nakita no, sa sunod sa akong pagbasa man sa istorya. Nga ang disipulo, Pastor, nagtulok lang sa sini nga presenting nga mga magnificent, mga butang. What they can only see is the present. Pero sa Ginoong Hesus, nakitaan niya ang future. What is palaboton. Kag naghatag siya sang ininada niya pagsaysay nga nakahatag guro sang kakulba kag curious niya sa napukaw ang ilang mga kapatulo. Ang ilang sense of pride mabutangan tubig ma-collapse because that's really the pride of every Jew. Magpabugal gid sila pirmi sang Jerusalem. That is the city of God, where the temple of God, where God dwells. And that's it. And then they hambalo ni Jesus nga a day will come, a time will come, and it is not long
Okay? Nga bisan isa ka bato wala sa mabilin. Because kung aton Sir Alep, Sir Ilis i-review ang pagtukod ni Solomon sina. Wala na dira gingikas ang bato sa kwan. Layo pa na ya prepub na. Oo. Wala sang mabatian ka nga nga mga tinultog sang hammer sa mga sa Sukkot time ni Solomon. Kay layo pa na ya dito na ya ginpang kihad kag ginapang butang-butang na lang. That is how meticulous they were and that how secret was the building of the temple. Yes, Sir Alep. Nagsugod ni siya, Pastor, ining inquiry sa mga disciples kay Jesus. Kaya di ba sila sa verse 1 nga sang nagapagawa sila sa templo, dugin ano bala nila, laging kuha na ng atensyon na ginisus nga Ginoo tanawa bala kung ano katahom. Kay kung nadumduman yung mga kauturan nga nagsiling to si Ginoo before sini nga igubaan nyo ining templo kaysa ikatlo nga adlaw ipatindog ko, no? Kag ti ipre paghangop nila ya literal gid nga mo nino to mo to siling nila nga paano ni maguba ka babos ka tahong sini kasayang gubon. Oo, kasayang gid gubon. So diri ula nila naman ay intindihan mayo kung ano ang busilingon di. Pero ang nakita ko diya mga kauturan kag Sir kag Pastor nga nag-focus sila ya katama sa building. Nga ang ginhimo ni Ginoong Hesus siya kay kung tanawon yung storya di tapos na lamang kutsan o kag anong matabo. Ang ginsaysay niya ni Jesus ya kalabanan hindi iya anong mga magalat ano ang san o kag ano gid matabo kundi ang eksperyensya nila bilang mga naghimo sa bulaton sa Ginoo. So ang Ginoo nagatudlo sa mga disciples nga hindi ni katama importante gid ang bisan tuod importante sila pero ang gusto ko ya nga itanawan yung fokusan yung inyo experience sa akon. Ang inyo relasyon sa ako. Yep. Kaya ako ang tutuod nga templo, hindi ni. So, mula na ano yan. Yeah. Kag di, misan bismo siya nakambalman nga kita among templo. Kaya si Jesus, they will come. Ginakatuyab lang sa Samaritan woman. Atong sa kwan sa mo. Nga hindi na kamo ga-worship diri sa Mount Jerusalem. Ang mga Hudyo ga-worship sa templo. But they will come. Nga wala kita sa lugar nga specific nga pagasimbahan. Na kita man among ginakabig niya nga templo. And then another point nga nakuan diri nga because at this time Jesus is still teaching the disciples. Maestro pa nila si Jesus. Ginhambalan sila sa ilang maestro nga sakto to. Let's not focus on the physical aspect. Because if they will come, wala na ni. Because Jesus is trying to point that the real kingdom is not on this earth, but in there, in heaven. Yes. Sir, balik ko sa imo, Sir Alep. Yes, abomination of desolation. Ano na di ang mga punto? Medyo dalom-dalom. Tuturan nga abomination and desolation. No? Ang Biblia makuturan, may ara siya actually, Biblia nagasiling, may ara apat ka abomination and desolation. Kag ang destruction of Jerusalem, nga ginatukoy siya na diri sa Mark 13, is amuni ang ikatlo nga abomination and desolation sang salakay sila sang Romans. Ang last, kasi apat man, amo nang matabo man sa uli nga dakong persecution sa katawan sang Dios. Amo nang siling sa Biblia. So, diri mga kauturan, ining abomination and desolation, though, kumbaga kung isa-marise naton, nangin amo ni siya tungod sa pagkadi matutom yapon sang iya katawan. Do amo na ang simplifying a word sang abomination of desolation tungod sa pagkadi matutom sa iya mga katawan nag-abot ining mga desolation or pagka ano sa Ilonggo na di pa sa gani nang do pagkawala pagkadula. So again ang Ginoo nag-warn sa iya mga katawan nga maghanda sila sa mga palaabuton gyapon nga mga hilitabo sining kalibutan which is very applicable sa aton. Nga mga katawan sa Diyos. Pastor. Yeah, even until today, this is still applicable. Before I will say my what I have taken, ako na ang pandri. Sir Iles, anong imo na sapuan sa sining lex nga adlaw?
So, diri pastor no, ginasay-say sa ating leksyon niya ang ining word nga term nga abomination of desolation dito ni makitaan sa isa sa mga references. Tanan nga references nagapoint dito sa Daniel. Sa Daniel no. Dason hambal dire nga may gin-mention dira nga the prince who is to come dito sa ano, maabot ang Messiah and then there's also the prince to come. Nga magadala sang iniguro nga desolation kag abomination. So may gin-mention diri pastor nga mga possible nga mga individual nga gatumod sa prince. Ang isa si Roman General Nicanor si Titus. Nga amo niya ang ila ginatuhan nga daw amo niya ang ga-refer sa sining prince. Pero hindi ni siya kay tungod karon ni sa interpretation gapon at eschatological nga based sa ato niya paghangop nga hindi ni siya pwede. Kag amo man si Antiochus Epiphanes ni nga pastor. So gihambal dire sa katapusan nga ang abomination nag-refer sa tanom sang mga pagganong mga pagtuluran sang Romano dito sa Judea. Yeah, that's correct. At least ang aton ganaton Andre is eschatology. Nga ang palaabuton. So si Jesus ga warning sa iyang disciples nga amo ni ang maabot sa pila ka mga adlaw. And then of course ang ila gid yang ginabantayan nga proteksyonan sang Ginoo ang Jerusalem. Kay iyan na city. Pero nayanghag sila daw na suyo ila pako nga naghambal si Jesus this place will be desolate sa aton pa abandon and nothing will be left because somebody will come and then amo nang destroy. And then Sir Alep and Sir Ilis, may apat ako diri ka mga nakita nga mga application. Sining abomination of desolation. Mga future. Okay. Ang number 1 diri nga i-destroy ang templo. Physical. Yeah. And then ang ikadua nga ang standard of spirituality. Ma-corrupted. Kaya ti maabot na ang mga maabot na ang mga enemy, mga pagan. So ang ilang panimbahon iwala na. Plus nga ang templo wala na. So wala na ang daily services, wala na ang ministry sa mga pare kag mga halad-halad, wala na. Ang ikadua nga ikatatlo nga may diaspora. Taken captive sila. Dalawang sila sa iban. Kaya ang ikadua, ang ikakapat is hindi na holy city ang Jerusalem. Ordinary na lang na syudad in which the Jews could not accept. Even until today, the Jews still believe that Jerusalem is still the holy city. But Jesus said, a day will come. It's not. Wala nagkikita time. The Great Tribulation. Sir Alep, anong imo mauna diri nga So ang ginatukoy kidi sa atong lesson mismo is amo ni ang tion bala nga ginatawag nato nga Dark Ages nga ara na sa Daniel kag sa libro sa Bugna nga ining tribulation o persecution pagtilaw sa mga katawan sa Dios sa una nga ang kalawigon niya is 1,260 years nga imagine nga persecution nila pero diri ta makita although nga gintawag siya nga Dark Ages ang kanami lang kay hindi man totally nga nawala ang kamatuoran mas nangin ano pagid yan ang kamatuoran nag-solid pa nagtiga pagid bisan tuod gamay lang sila kay damo gid man ang naga-oppose sa kamatuoran sila nga tion pero dito makita nga ang Ginoo ang faithfulness ng Ginoo sa katawan nagapadayon sa sining nga tion nga sa Dark Ages. That's correct, Sir Alep. Ang isa pagid ka punto nga akong makita there before I will give the time to Sir Ilis. The Great Tribulation sa aton Merkulis collection. Ang teksto is Mark 13:19. Ang punto diri nga ginhambalan sila ni Jesus nga they will come. Nga mahitabo ang wala pagid na hitabo. Okay.
Kag wala sing makatupong sini. Sa aton pa ang wala pa mahitabo, kag kun mahitabo na wala na sang iban pa nga makatupong sina. Na ti Jesus is a scripture student. Balaan niya ang mga Old Testament, mga scripture. Ti balaan niya man ang Book of Daniel. So Mark might be referring sa ining Mark 13 verse 9 sa Daniel 7 and 8 about the little horn, about the 1,260 days prophecy na amo na siya. Nga at least nabala na nato na sa ligad ng mga tinion. We don't have much time kung ano ni nga prophecy, but at least kay balo kita nga amo ning panahon sa Dark Ages. Within 1,260 days ang pagbigos sang kaway sa sa kamaturan. Yes sir, Elias, anong imo na silingan pagid? Mga kundiringan ako, Pastor, no, ang ining Great Tribulation, nagsugod ni sang tungod sa ining sang abomination of desolation, tungod sa paglapnag sang pagano nga pagtinunan sang Roma. Diri naghambal, Pastor, nga sa atong lecture nga sa katapusan sa mga pilang nga inadlaw maabot ang ining little horn ang iyang agahom iwat pastor magabalik kag ina palaptan na naman sang false teaching kag tungod sina may maapalaboton kita nga mga great tribulation man ang sumulon ni Kristo. Hindi lang ni kay single application, multiple application pastor, no? Yeah, multiple. May nahitabo na sang ligad. May tabo pagid sa palaboton pagid. They will, because we believe, I still believe on the maxim, on the saying that history repeat itself. Sir Alep, ano pag hindi mo madugang? Ang nami lang asaad sa Ginoo sa diri kay kuno tanan niyo nakasiling da siya makuturan nga paliputon niya ang tion para tungod sa mga pinili. Kag insakto gid mga kuturan kay according sa prophecy nga sang 1798 natapos ang paggahom sa Roma, pero ang pag-persecute mismo publicly na-stop siya mga kauturan sang 1779, no? According ni sa bisan sa historical sa aton mga pioneers kay J.N. Laboro nga ang last act of public burning kiti amo man tong common nga ginahimo nila nasunog na himo sang 1779, which is pila ka years na siya, Pastor, before 1798, lawig pa. Kag diri nagsugod man makuturan naman nga nagamat-amat naman ang kamatuoran nga nangin maatahag naman sa mga katawan sa Ginoo. So dito makita bala nga hindi kita magkasubo o madiskuryo nga ang kamatuoran do hindi magdaog. Masing tabla nga do galain na gid ang sitwasyon sa atong kalibutan, do ano na ni. Pero kanami nga hope ginhatag sa Ginoo nga madaog diyan ang kamatuoran. Kag amo nang pasalig sa Ginoo dapat ara kita sa kamatuoran. Kay sigurado gid nga kadalagan mo experiencehan ta kung ara ta. And that's correct. Though we are studying eschatology, we are studying about the coming events in the last days. Pero hindi naton malipod nga ang tema sang pagsulat ni Marcos ang iyang libro nga Mark, ni John Mark, is most of that is God's teaching sa iyang mga disciples, sa iyang mga pag-train niya sa iyang mga disciples. So, Christ is trying to tell nga amo ning mahitabo. Kay ang disciples siya, lain ang ilang nosyon mo, lain ang ilang concept, lain ang ilang perception sa pagsunod kay Jesus. Worldly ang ilang attraction. Nga mo na rin chance ata, nga mga fisherman, mga mananagat lang ta, pero they will come, may mo ka emperor, may mo ka general. Amo na siya. Tis lang ni Jesus, boys. I'm sorry. Sa lagid na kino. And then, the cost of discipleship. And then, in the last days, amo pagining may tabo. Tribulation pa. Niyang hang sila, amo na, paulit na lang kami. But nevertheless,
they were converted and their perception was changed. Not necessarily abruptly changed during the time of Christ, because most of them had understood only when Christ died already. And that's it. So, ang isa diri nga sa Mark 13 verse 20 nga ang persecution ang itong inambal mo for the sake of God's people will be shortened. Oo, na. Di siling ni Jesus, boys, okay, may persecution, pero inang maabot ng parang hindi man laway ka. Hindi laway ka inyo nga pag ano ni nga pag antos nubuon ta na para lang nga hindi ka mo matamaan kay base mag-total surrender na kamo. So that's daw gina-uwilan man ni Jesus ang kwan. Kaya mo man na sa aton Sir Alep and Sir Ilis. Sa panahon sa katapusan, hindi pagpalawigon sa Ginoo ang persecution for the sake of God's people, for the sake of us. Kay tungod sa kasakit, base ang iban mo surrender. May lang kita kung may edad-edad na kita, kay magpulupahuway na kita, pero ang aton mga apo, ang aton mga kabataan nga, who will meet this time? Amo ni siya. Sir Alep, wala nagkikita tayo. Yeah. The coming, I'm sorry. Thursday pa. Thursday. Anong imo na sa pondering? Nga diri gin-review kita sa aton lesson nga ang pagbalik sa Ginoo is personal. Literal siya, makita gid kag mabatian gid ang pagbalik sa Ginoo gin sa tanan nga gospels, no, gin maliban sa John, gin ano gid gin mention gid ni ining apat para agud nga hindi kita madayaan bala sa mga palaabuton man, especially sa ulihing adlaw nahalungod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kag sakto to pastor mo gid nga siling bisan sa tion pa ni Kristo mismo sa mga disipulos nagakatabo na ni nga mga may mga nagatuhaw nga sila ga amin ga angkon nga sila si Kristo. So amo na nga ining mga nagalatabo hindi lang galiyap sa ulihi nga mga tiniyo kundi bisan sa ila mismo tion nagalatabo na ni kag Ginoo nag-warn na daan sa ila nga andam kamo sa mga pagdaya nga mga abot sa kalibutan. Kag isa na gid mention niya gid nga yung siling niya is ining nahalungod sa adlaw. No, wala man sila na mangkot mo kung ano exact. Pero ginhambal na daan ni Ginoong Hesus sa ila nga wala gid may makabalo. So hindi lang nga nagsiling siya nga wala gid may kabalo kundi isa man ni kapagpaandam sa mga tao nga magatudlo sa mga tao sa uli nahalungod sa exact nga date ni Ginoong Hesus sa iya nga pagbalik. So, amo na nga maghalong man kitang makauturan kay subong di ba sir may mga pagtudlo subong nga nag-set sa mga dates no kag ang nagatuga sila makauturan ang resulta hindi siya tutuod nga preparation false excitement ang natabo sini. Oo, basta. Kag damo sa mga patalang kag ang bisan ara sa sulod magagawa those are parts of the prophecy nga ginapanghambal ni Jesus di subong sa atong simbahan sir damo na siguro nagano ni ang mga bright star nga pati oy nagamuna na siya nagwa na sa simbahan do hindi kita kapati. Yes sir Ellis. Tuod no nga wala dira may ginhambal gid niya specific nga date ang Ginoo no kung saan siya maabot. Pero gintagaan niya kita, pinatagan niya ang iyang mga disipulos ang naga enough adequate nga palatandaan pastor o ano mga gakalatabo. Kag amo man ang ginhatag sa aton subong kaya ini gani eschatological pastor so ang gakatabo didto may gin-explain kagina sa akon si Pastor Alep Brother Alep before kita sa pastor ang katong ambali mo nga ang inagihan na ang miniature ang inagihan nila sa una is a miniature sa magkatabo sa sa aton. So amo na ang managyan nila ti amo ning aton yung paaboton sa aton niya sa malapit niya pag-arinig ni Jesus. Coming from the smaller scope iti pila pa lang to sila yung mga Kristohanon. Oo. Ti nagadako. So it becomes bigger in scope sila. So amo na siya. Why nakita panahon mga kauturan kami nakaibalo nga damo patani sang aton nga i-share sa inyo pero ang panahon hindi na magtugot. Ako na lang pangayuan si Sir Alep sang iya last stage and eventually si Sir Ilis. So, mga kauturan no, ang Ginoo nag-laygay gid sa aton, nag-remind gid permi sa aton sa tanan nga tion. Nga dapat magtan-aw kita kag magpangamuyo.
Amo nang ang pinaka the best na itong imo subong, especially samtang kita nagaprepare sa pagbalik sa Ginoo nga hindi bala kita maging idol, hindi kita agud nga hindi kita ma-distract sa mga kalibutanon sa lingkutang. Importante gid ang everyday naton, personal nga time naton sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Amo ni ang ginatudlo gid ni Jesus sa aton mga kautoran. Yes, Sir Ellis. Sugpuran ko lang kay Sir Alep, no? Kay dira gani naghambal si Ginoong Hesus, ang naghambal nga damo nga magakari, nga magaangkon niya ako si Ginoong Hesus. So damo nga first teaching pastor nga gabaton, nga alap sa subong amo ni ang maayo nga balita. May mga sari nga nga gospel ang gaabot sa aton, may mga prosperity gospel pastor nga magtinod. Kag damo kita nga mga tribulation nga maabot. Amo man ginahambal ni Ginoong Hesus diri Ako ni nadumduman pastor ang iya nga verse diri sa John 16:33, these things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world you shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. Amen. So amo ni kinami pastor nga bisan sa mga gakalatabo diri, ang pinaka main objective naton is ang ikaduhang pagkarinig ni Jesus mo. Ginhatag niya ang mga gakalatabo, pero ang aton niya pinaka main target, atong pinaka main goal, ang aton ginapaabot gid ay ikaduhang pagkarinig ni Jesus. Yeah. Amen. That's correct. Sir Alep and Sir Ellis, thank you, kid. Mga kauturan, Christ is trying to paint a picture. Ngayon yung kalibutan is temporary lang. We will not be permanent in this world. When the disciples came, Christ was really emphasizing to them nga the kingdom that I will be putting up is not the worldly kingdom. Let's look forward. Muna mga kauturan, atong tanawon kag ang pag-abot sina nga ginarian hindi mahapos. We will be passing great tribulation, persecution, ang dalan hindi mahapos. But nevertheless, gina-assure ni Jesus, we can reach the harbor. Aton gid nga labot ang aton bisan ano nga bagyo, ano nga mga balod ang aton maagyan, makadangat kita sa aton dulongkaan. Sa hindi pa si Sir Ellis magapangamuyo mga kautunan, ako na naipasalamatan ining aton mga sponsors. Ladil Labalan Gascon, Sister Antipas Piedad, Ma'am Marlubel Hiruta Lurin, ang mga mag-asawa Sir Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana Iboy and Jessica Malabanan, John Jr. and Goldie Joligi Jr., Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardenico, Ido and Fimidon Bandes, Jamie Trino and Anneli Trino Perdido, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Helen Barbasa, Arcadio and Liti Mendoza. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa inyo nga pagsuportar sa sining aton programa ang pagtuon sa Sir Ellis, mga moyo kita. Magkapangamuyo kita. O Diyos naman yung may gugmaon sa tanan. Salamat Amay sa sining nga mga mensahe, sa mga leksyon nga natunan sa subong nga adlaw. Ikaw nagpahanomdong Amay nga ang pagpaabot sa imo. Mag-aagi kami sang kalisod kag dako nga mga kangit-ngitan. Apa ikaw nagbasalig o Dios. Nga imo nadaog ang ngitanan kag ini imo man nga ihatag sa amon ang kadalagan. Kabay Amay, kasapihak sa sining mga kalisod niya mo pag-atubangon. Buli kami nga mag-focus kami sa imo. Kag maghandom kami sa bugos namon nga tagipuson. Ikaw mo kaupod namon sa katapusan nga walay katugtugan. O Dios, salamat gid sa imong saad sa tagsa-tagsa sa amon. Amon natin ginapang-ayo kag ginalaoman sa ngalan ni Jesus nga manuluwas. Amen. Amen.